Natigayo na nga mapasakaan sang kaso ang duha ka pangayaw nga sospek sa pagpangawat sa balay ilimnan sa Mandurriao, Iloilo City. Pasado alas 2 ang kaagahon sang Enero 25 kadungan sang Dinagyang Festival 2026. Nahibaluan nga madinalagon nga dadakpan sang Iloilo City Police Station 10 sa pagpamuno ni Police Captain Val Campbell ang duha ka sospek nga amo sanday alias Ryan kag alias Bong nga lunsay residente sang Malate, Manila. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Campbell, iya ginpahayag nga matapos ang ginpatigayon sa mga kapulisan nga cellphone tracking, agod malocate ang lokasyon sang nadula nga cellphone, ilagilayon nga natumod ang mga sospek sa pagpangawat. Base sa record halin sa City Investigation and Detective Management Unit, ila na diskubrihan nga si alias Bong may yara sang nauna nga kaso nga paglapas sa Republic Act 7610 o kon nga Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Samtang si alias Ryan naman ang mayara sang na-record nga kaso sa pagpangawat. Suno kay Campbell, grupo nga nagpadulong diri sa syudad ang ining mga sospek nga ginalikipan sang anong pagid nila ka mga upod nga halinman sa bahin sang Luzon. Suno pa sa iya nga modus na sa mga ini nga magkadto sa mga aktibidad kaangay sang dinagyang agod nga magkapangawat. Ginakabig naman nila nga organisado ang kaangay nga grupo kag may-ara sang nagambando sa mga ini nga magpatigayon sang nasambit nga mga aktibidad. Ito nabalaan nga they arrive Iloilo into groups. So ang upod sang isa ka lalaki is apat sila via plane connecting Iloilo, Manila, Iloilo. And the other one, apat man sila. Ang biyahe sa eroplano is Manila, Cebu, kag Iloilo. So, aminado man ang ining kawatan nga ang modus nila is pagpangawat kag magkadto sa or mag-attack sa mga major festivities in their siguro inapraktisan na nila kag amo na ni siguro ang ilang kagawian nga every time na may mga may mga amusini nga mga events not only diri sa Dinagyang nagakadto na sila kag mga awat sa mga amusini nga mga bagay. So luckily takpan naton sila